Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Sama sami ang aton nga nahibaluan sa ginatawag paper crafts arts among origami. Apang sa Don Salvador Benedicto sa Negros Occidental, may isa ka visual artist nga si Natnat Tagapan nga nagsugod obra sa mga paper crafts art. Ang iya proyekto, amo ang mga komplikado kag mauting nga mga paper crafts robots. Halin si detalye kag pagpilo sang papel, pakadto sa pag-assemble sang parts. Iya ini nahimo bangod sa iya hilig sa mga anime. Sino gani sa iya, pilaman ka scratch papers ang iya nausikan bago pa ini nakaobra sang tatlo ka mga models bilang panugod sa iya plano nga maghimo sang madamo pa. This morning mga kapuso, tutukan naton ang ginatawag nga pinasahig abilidad sang isa ka Negrense artist nga aman pinagi sa mga nagkalailain nga papel baw, mga nagkalailain kag patok nga hampanganan para sa mga chikiting ang iya sinigi na obra. Let's all welcome Natnat Tagapan gikan sa banwa sang Don Salvador Benedicto. Sir Natnat, good morning and welcome to GMA Regional TV Early Edition. Maayong aga. Good morning man, Adrian, kag sa tanan ng mga nagalantaw. Abi, pakilala anay sa mga kapuso naton. Tell us about what you do. Anong obra mo kag paano ka man yan na linya sa art and craft? So bali, ako is isa ka freelance artist. Ini siyang field is naging profession ko na siya. Din pa sang preschool ako, gasugod na ako drawing. So sooner or later na enhance ko ang akon nga skills kag sa subong nga ginagamit ko na siya sa akon nga source of income. Baw duman ko sa una sagad man kung manggunting-gunting papel mo. Let's talk about your paper crafts o kon crafting. Ano ni bala ginatawag nga paper crafting kag paano ka man ni bala nahilig? So bali, ang paper craft is isa ka klase sang art nga specifically gagamit ko siya isang papel. Ginakuan mo siya, ginagamit mo ang papel para maka-form ka sang mga 2D or even 3D nga mga objects sa akon nga part, which is ang akon nga na hinahiligan isang Gundam. Na-inspire ko sini sa pag-ubra sang Gundam kay tungod nga may ara ako sang una isa ka friend nga gihimo siya kaga-kolekta sang mga Gundam nga plastic models. Sir Natnat, ano man ka uti, ano ka budlay, kag ano ka komplikadong imo nga paper robots man? Sa paghimo sini is makonsider ta simple lang siya kung tulokon. Depende sa design. Pero kung once nga i-explore mo gid ang kwan niya, makasiling kag siguro nga damo sang pamaagi nga kinahanglan mo nga himuon. Grabe ka gagmay sang parts, may ara nga tam-an ka detalyado sang parts. So testingan niya gid ang imo nga pasyensya. So sa mga materyales naman, basically kinahanglan mo lang gid sang papel. O nga sa akon ginatawag ko nga cardstock. Is nga may specific na siya nga kadamulon. Tapos kinahanglan mo sang cutter, gunting, glue, gagamit ko paint, kinahanglan ta gid sang pasensya. Pasensya gid kay kung wala ka pasensya, hindi mo gid matapos ang isa ka project bis gaano pa na sa kahapos. Iba niya, mabakala lang sa department store, oh may robot na ko, ikaw ya, baw, ginautihan mo gid ang process sang imo nga crafting. Ano kalawig mag-obra sang paper robots? Nalabot na siya binulan. Kis ato 3 or 4 months, depende kay kung tututukan mo siya, maybe matapos mo siya siguro a month o 2. Pero kung staggered ang imo nga pag-obra, depende pagid mas lawig pagid siguro. So bale ang ina nga mga templates, once nga ma-download mo na siya sa internet, PDO nga file nga ma-open mo na siya gamit ang isa ka software nga pang-open sa mga 3D models. Dira ka mabase sang kada pilo sa kung ano nga part ang imo nga ginakat, din siya ga face, amo na siyang ginagamit mo, amo na siyang gananan sa magamit sang computer or sa laptop. Baw, Sir Natnat, for sure ang aton mga chikiting nga nagatanaw, bangod aga pa nagbugtaw this morning. For sure, they are all drooling with amazement sa imo mga paper robots. Sabi, pasundayag ang imo nga mga nagkailain nga projects. So, ipakita ko sa inyo subong ang akon nga isa sa pinakanamian gid sa akon tatlo ka models. Isa man siya ang pinaka-latest ko gid nga obra.
gusto ko present sa inyo, ipakita ko sa inyo ang Gundam Barbatos Lupus Rex. Bale, inspired siya sa Iron-Blooded Orphans nga version sa Gundam. So bale, ang iya height sini is almost 2 feet. And then ang fully made siya sa cardstock. Tapos ang iya ni isang inner frame is na reinforce siya nga ginpabakod ko siya kay tungod nga dako siya nga model. Since wala pa gyapon face-to-face education o kung classes, diri sa pungsod Pilipinas, baw, for sure interesado gid. Ang mga Iloy kag ang mga Subong, ilabinigid ang mga kabataan. Anong tips mo sa ila? Basi ibalaluyag Manila sugdan ang imo hobby. Go ahead. So sa mga gusto mag-venture sa amo ning hobby, although maglugasto man kamo gamay, kundi siya parehas ang gasto nga para sa mga plastic na models. Ang advice ko lang sa ila or mga tips na dapat sugod anay sa na gamay. Hindi man siya nga sa gamay, kung sugod ka sa mas simple. Sa mas simple nga mga designs kay dira mo makita nga kung arab lang imo nga patience kung kaya mo. Yara daya cutter makita mo na yan sa mga bookstore na iya. Pero ang pinaka-importante gid sa tanan niya sa pag-ubra sa papercraft gid is ang dedikasyon mo, perseverance, ang patience mo sa imo kaugalingon. Mga puso, this morning, ang challenge sa aton tanan is to enhance our ingenuity and pursue creativity. Maskin ara lang kita gyapon sa aton mga panimalay. Nat natagapan, isa ka paper crafts artist, gikan DSB. Nat, good morning. Thank you. Don't switch channels. Tutok lang mga kapuso kay abakulan yung model nga mga chika ni Kapuso Kate Reville sa Bistok ang inyo na makilala sa pagbalik sa inyo paborito nga programa Kunaga, GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.